Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:02. This time is 6 p.m. Basta allergy ng kid, dapat number 1, Allerkid. Cetirizine dihydrochloride is a generic name of Allerkid. If symptoms persist, consult your doctor. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Pinilifrin HCl, Chlorpheniramine Maleate Paracetamol Biflu. Babangon ka sa Biflu. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Agosto 18, tuig 2021. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga kagbalita. Aksyon and Defenso. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Mga Delta variant cases sa Barangay Mansilingan nag-negatibo sa COVID-19. Implementasyon sa Motor Vehicle Inspection System ginapangabay nga ipaiway. Sa balita national coverage, ginpakamalaot ang COVID-19 response sang Duterte administration. Voter registration indi pagpalawigo. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mayong gabi. Yes, good evening. Energy. Buaw. Oo, doon naglaylo. Sige. Mayong gabi sa mga caption naman ginagamonitor subong sa ato sa nga Facebook Live. Padayon lang sa pag-comment down na sa inyo sining mga greetings sa ato sa nga Facebook Live sa sining Miyerkules sang gabi. By the way, na-post na nato ng ato sining top 10 finalists para sa pinakaunang ARB online reporting competition. And sa mga luyag mag-vote sa mga nanamian ninyo, please visit ninyo ang ARB Facebook page. Magkato sa videos, kag i-click na lang playlist nga ARB Top 10 ng finalists sa ARB online reporting competition. And congratulations sa tanan nga nalakip sa top 10 action. Yes, Action Dale. Mayroon tuloy Action Dale nga may delay. Delay. Ano man, natabunan guro ang ilang ginpadala nga mga tawag na ng as Entry. Participants man bla I don't It's know. either natabunan, gin-check ko gito actionan, why siya natabunan. Pero correct. na-include to siya sa deliberation. Pazar. Yes. Sa Action Dale. Mula na Action Dale. Dili kita sa aton nga mga ka-action naton kada monitor sa subong nga gabi. Sa kay Ma'am Homa Lumena, sa kay Sess Z Love, good evening. Si Dennis Richard Tiborio, mabudo mayo ning yuhum-yuhum ni Action Dale. Kada nakadaog ni siya. 500 pesos. Kagapon. Why Why gid? So kay Ma'am Jonna Basha Orais ni sa mayong gabi. Si Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Smigol Baggins, good evening. Sana all. And don't forget, meron pa kita sang 2 remaining weeks para sa atong sining top fun. This coming August 21, 2021, we have 2 lucky winners sa atong sining top fun. And on August 28, 2021, meron kita sang 4 winners sa atong sining top fun.
may mga familiar action nga mga ngalan nga sang una wala top fan pero subong may mga top fan badge na. So madamo gid nga salamat. Mawalaan mo gid bag-o pa lang sila nagpang-share. Yes. Bag-o pa lang nagpang-share, that's why. So baka kamo dapat baka gid yan. Dahil sige na action na may ako sang kilala nga sa una wala siya top fan. Pero after 3 days, nga consistent ang yan sini nga pag-engage sa atong sini nga mga social media post. Dugay-dugay may notification na siya nga gina-recognize ang Facebook bilang top fan actionan. Kag kabay magpadayon ang inyo nga pag-share ha. Hindi lang nga asta lang sa siniya nga may promo kami kung tani magtayo yun, diba? Asa sa next naman nga promo sang Action Radio, okay? Yes, okay. good evening nila kay Ma'am Ana Sinoro and padayon lang sa pag-comment sa inyo greetings. Magabalik kami ni Action An after natin basa sa mga local news. Standby para sa mga balita lokal. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagdegatibo na sa COVID-19 ang 2 ka Delta variant cases sa Barangay Mansilingan matapos nga gin-reswab. Ang 3 ka tuig nga lalaki kag 63 anyos nga babayi ang liwat nga gin-swab sang Martes nga adlaw kun kahapon Agosto 17 kag nagwa nga negatibo sila sa COVID-19 subong adlaw Miyerkules. Ginkompirmara ni punong Barangay Rodolfo Pico sa Barangay Mansilingan nga negatibo man sa COVID-19 ang 4 ka mga close contacts ng 2 ka Delta cases sa iyang barangay. Sa
Samtang gipahag ni Bacolod City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga hindi na pagipadala sa Philippine Genome Center ang specimen sang 3 ka mga COVID positive nga close contact sang Delta variant nga 32 anyos nga babae sa Barangay Sumaga bangod manubo ang ila sini nga viral load. Ginanunsyo man ni Ang nga may 5 ka bago nga Theta variant sa Bacolod nga nagresulta sa pulo sa kabugusan pero ginakabig nga tanan ang recovered na. Ining kabahin sang 166 ka specimen nga ginpadala sa mga laboratorio sa PGC sang Hulyo 9 tubtob Agosto 9. Wala sang dapat kabalakan ang mga tagreklamo kag pumuluyo sa Cabura River malapit sa sanitary landfill sa Barangay Felix sa siyudad sa Bacolod. Ini matapos nga nagwa na ang resulta sa water sampling test sa Cabura River kag nagapakita nga hindi hazardous o kung makatalagam ang tubig sa palibot sang landfill. Kung madumduman, una nga nagreklamo ang pila ka mga residente sa Barangay Dulao, Bago City, kag Barangay Blumentritt sa Banwa sa Morsha, nga ginaligar nagapamasakit o kung nagamasakit kag nagakapatay ang ilang mga sapat bangod sa nagatagas nga tubig halin sa landfill. Suno kay Councilor Carl Lopez, ang chair sa Committee on Environment, Hulyo 26 sang ginkolekta ang water sample sa 4 ka bahin sang Suba, Agosto 12 sa nagwa ang resulta nga hindi hazardous ang tubig. Para kay Lopez, ang resulta sang test nagapakita lamang nga wala nagkulang ang LGU sa pag-regulate sang landfill. Sa dugang pang mga balita lokal, nagpangabayan sang gunang panglungsod diri sa may Bacolod City sa Regional Director sang Department of Transportation o DOTR Region 6 bagi man sa DOTR Central Office nga ipaiway ang pagpatuman sang Motor Vehicle Inspection System samtang pending pa ang pagpatigayon sang committee conference sa mga stakeholders. Ini matapos ang pamalabag sa mga motorista ang sa bagong nga pulisa nga ginpatuman sang LTO nagligad nga Agosto 9 nga dapat magpa-inspect sang salakyan sa autorisado nga inspection center para sa renewal sang registration. Nabato naman sang konsehong position papers sang United Negros Drivers and Operators Center kon Undok nga nagapangabay kay Mayor Bing Naldia nga magmando nga ipaiway ang pagpatuman sini. Ginaprobahan man sang konseho ang amended resolution ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nag-apilar kay Presidente Rodrigo Duterte pagi sa DOTR nga ipauntat man ang pagpatuman sang sining nga pulisa. Pero ginalantaw din ni Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Transportation nga ini ang long-term solution kag posible isa pa ka bulan tubtob nga malabot ini sa igtalupangod sang presidente. Ginpahayag ni Municipal Mayor Enrique Meravalles nga nagpanik ang pila ka mga residente sa Ilabanwa sa report angod sa pagpositibo sa isa ka taga-Banwa sa Valladolid sa Lambda COVID-19 variant. Suno sa alkalde, nagbatsyag sang kabalaka ang pumuluyo sa barangay nga ginaistaran sang babae nga nagpositibo sa virus matapos na hibaluan nga ini amo ang pinakauna nga Lambda variant sa Pilipinas. Angod sini, liwat nga gitpanawagan ni Meravalles sa pumuluyo nga padayunon ang pagtuman sa ginamando nga health kag safety protocols ng Interagency Task Force kag sa karon padayon nga nagapatigayon sa active contact tracing ang Department of Health agud ma-determinar kung may iban pa nga mga Lambda coronavirus variant cases sa pungsod kag mahibaluan kung diin gid naghalin. Ang pagpositibo sa Lambda variant sang babae nga taga Valladolid ang ginapatihan nga local case lamang bangod wala man ini sang travel history. Uniro nag-panic din man ang tao labi na sumatupad balay nila na amak mo na first in the Philippines ang gagawa na sa social media. Sana sa pinakamalayo nga barangay di sa amon ang hindi naman ni bago sa palamangkinan nila nga ginasulit-sulit naman sambal sila na ang aton nga protocol nga ginapatigayon sa National IATF. Sundon ta lang. Ang kabahin sa pagpahayag sa alkalde sa Banwa sa Valladolid, Enrique Meravalles. Tinguan sa mga opisyal sang United Negros Alliance sa Kunyenega kag Lava Negros sa kon LN nga magresolbara ang problema may kaintanan sa pag-enkwentro hanay sa ilas ni mga miyembro ilabi na sa pagkaalkalde sa 2022 nga eleksyon. Sunod kay Governor Bong Lacson, ilan na nga girestora si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang mga miyembro sang duha ka grupo agud mapangitahan sa pamaagi nga ini ang maresolbara. Bila sa mga posible mag-enkwentro hanay sa pagkaalkalde mo sa incumbent Binalbagan Mayor Alejandro Mirasol kag ni Mayor Emmanuel Aranda sa Banwa sang Binalbagan nga pareho man nga miyembro sang Nunega. Isabela Mayor Irene Montilla nga yara sa LN kag Vice Mayor Renato Malabor Jr. nga yara naman sa Yunega kag outgoing tubos sa Mayor Richard Hauhoko nga yara sa Yunega nga plano magpapili kongresista sang 1st District. Batok naman kay incumbent Congressman Gerardo Valmayora.
Sa katapusan nga balita, lokal, ginpalawig tugtub Agosto 29, 2021, ang suspension sang voters registration. Sa interview sa Action Hotline, pahayag ni COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya, suspendido ang operasyon sa tatapan matapos nadugangan sang duha ay nagpositibo sa COVID-19. Madumduman, Agosto 14 sa nagpositibo ang isa sa mga empleyado sa COMELEC Bacolod. Bilang kabayan sa protocol, ginpaidalam sa swab test ang tanan nga empleyado sa COMELEC Bacolod kag Agosto 16 ay nagwa ang resulta nga nagpositibo sa virus ang duha pa ka mga empleyado. Suro kay Kanya, ang isa nga naapositibo ang nagapabilin sa hospital matapos nga magbatsyag sang mild symptoms, samtang asymptomatic naman ang ikaduha. Ginklaro naman ni Kanya nga magapadayon ng satellite registration sa tion nga magkabalik na sila sa operasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:17. Vitamin C ba lang ginapangita mo? Mag-KB. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Action Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang Sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time sa may mga fatty liver, gina-recommend ko sa inyo nga mag-take sang DT. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpakamalaot sang grupo nga Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees to encourage ang Duterte administration sa pag-uyat sang krisis sa COVID-19 pandemic. Ini kasunod sang pagtaliwan sang mga empleyado sang gobyerno bangod sa COVID-19. Sunod sa grupo base sa record man sang Civil Service Commission, 1,600 ka mga state employees ang napatay tubtob Abril tuig 2021 bangod sa virus. Nagapat ang grupo nga nalikawan kung tani ang pagkapatay sa mga empleyado pagiman sa proactive scientific public health response sa idalom sang administrasyon pagi sa DOH. Sunod sa grupo, temprano pa sila nga nagpanawagan sang libre nga mass testing kag treatment, paghatag sa nagakaigo nga PPE para sa mga frontliners kag insakto nga pagbayad sang health hazard
sa tanan nga public sector employees. Ginpahayag man sa grupo ang report sa Commission on Audit sa ginaligara deficiencies sa pag-usal sang 67.32 billion nga COVID-19 funds. Nagwa sa survey sa social weather stations nga 50% sa adult Filipinos ay nagpahayag nga mahinay ang vaccination rollout sa Pilipinas. Ang survey ginpatigayon sa Hunyo 23 tugtog 26 tuig 2021 sa diin 35% sa mga Pinoy ay nagpahayag nga somewhat slow. 15% ang too slow, kag 45% ang alright. Samtang 51% sa mga Pinoy ang nagpahayag naman nga mahinay ang vaccination sa ila barangay, kag 44% ang sa ila syudad kag banwa. Sa mga survey, 68% ang may mahapos nga access sa COVID-19 vaccination site sa ila lugar, 3% ang nabulayan, kag may 29% ang wala sang access. Angot sa mga balita, ginakilala sa Malacanang nga dapat nga madamo pa sang himuon para mapaayong COVID-19 vaccination drive sang gobyerno. Ini matapos na nagwa ang survey sang social water stations nga 68% sa mga adult Pinoy ang may mahapos nga access sa COVID-19 vaccination sites. Samtang 29% ang nagpalayag nga wala sang access sa mga centers. Sunog kay para spokesman Harry Roque, ang mahapos nga access sa bakuna ang resulta sa pagtrabaho sa ahensya sang gobyerno, local government unit, kag pribado nga sektor. Ginpahayag ni Roque nga may iban pang inisyatibang gobyerno kang isang pag-usar sang mall nga vaccination sites, drive-through vaccination kag 24 oras nga house-to-house immunization. Palawigon sang Commission on Elections sa COMELEC ang oras sang pagparehistro apang hindi na pagpalawigon ang deadline sa Oktubre 31, 2021 nga mga ginpangabay sang pila ka mga mamalidha. Suno kay COMELEC spokesman James Jimenez, gintalakay na sang Commission and Bank ang resolusyon nga ginfile sang 7 ka mga senador nga nagapangabay nga palawigon ang voter registration apang wala ini ginpaboran tungod sa pila ka mga concerns angot sa timeline sa preparasyon sang 2022 nga national kag local elections. Sa isa ka tweet ginpahayag ni Paul Commissioner Juan Aguanzon nga ginaprubahan sang NBank ang extension sa registration sa diin sa adlaw sang Lunes tubtob 7 sang gabi kag sa Sabado tubtob naman sa 5 sang hapon. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni 3-term Senator kag subong Deputy Speaker Loran Legarda nga handa siyang magbulig sa mga eskwelahan kag usisaon ng National Expenditure Program for Fiscal Year 2022 sa Kongreso. Nagalaom si Legarda nga ang pondo para sa masulod nga tuig ang magaresulta sa mas madamong oportunidad para sa trabaho, dugang nga palangabuyan, maayo nga healthcare system kag di kalidad nga edukasyon. Ginpahayag man ni Legarda ang handom nga ang pondo nga nakatiga na sa edukasyon ngabong pinakadako nga makabaton ang maghatag ligwa agod mapasarang hagna nga tuyo mapasikaan ng entry-level salary sa mga manunudlo nga siya mismo ang isa sa mga author. Handuman sini sa national budget para sa masulod nga tuig ang maghatag sang solusyon sa reports nga mass resignation sa health workers bangod sa kakulang sa benepisyo nga nagakabaton. Ginpaandaman ni Legarda ang mga ahensya sa gobyerno nga magtinguha nga magpaangat kag husto nga pag-usar sang pondo subong man mangin transparent agud mahangpan kag may baluan sang gobyerno kundi nagkadto ang ila ginabayaran nga buwis. Sa balita, sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon nagabalik-balik pa lang imong hilanat taga-sakit kag sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon. Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Agosto 18, tuig 2021. Salubat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang defenso. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Number 1! Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.